May hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amo ni Gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Kag subumabata nyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Elected nga punong barangay sa Barangay 20 sa Bacolod City magkapasaga sa reklamo sa mga anay opisyal kay wala na sa may nabilin nga gamit sa barangay hall. Park Superintendent nagapandam sa publiko batok sa mga nagapa-event nga pag-trekking pakadto sa craters ang kanlaon. Hindi ini pwede. Ginreklamo nga empleyado nga nagsinuplada, gintundo na sa tagreklamo. Napulog ka tuig bata, patay matapos palumos sa naporma nga linaw sa relocation site sa Sipalay City. Kag sa Good Vibes, Bailes de Luz sa La Castellana mag-represent sa Pilipinas sa Talent Olympics sa Estados Unidos. Tinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, mga retirees ng Philippine National Bank sa probinsya ang nagrally sa atubang sang PNB Araneta kaina. Ang amo nga pagtililipon sa mga stenta ka retirees ang kabahin sa simultaneous nga protest action sa bilog nga pungsod. Suno kay Eden Sombito nga isa sa mga spokesperson sa grupo. Suno kay Ed Pama sa bilog nga Negros may 300 ka PNB retirees kag kabahin sang ila nga panawagan amo nga mabayaran na sila sang wala mahatag nga benepisyo sadto kaangay sang cost of living allowance kag special amelioration allowance kasunod sa desisyon sang Korte Suprema. 2010 pa ang desisyon sang RTC nga gin-affirm sang Court of Appeals sang 2016 kag ang amo nga desisyon sang CA ang gin-affirm man sang SC sini nga 2023 sandig sa ila nga pahayag. Suno kay Sombito sa kadugay sang kaso may iban sa ila nga mga upod nga nagtaliwan na. Magluwas sini may iban pagid sila nga panawagan kaangay sang pagbalik sang gratuity pay nga ginbuhin sa ila sadto nga retirement kag separation pay kag refund sa mga empleyado sang bahin sa gindula man nga Provident Fund. Gin-privatize ang PNB masobra na sa duha ka dekada ang nagligad kag tubtub sa karon ang panawagan sa mga retirees nga mahatagan sila sa nagakadapat sa ila. Gintinguan naman sa Digicast Negros nga makuhaan sang bahin ang PNB ugaling as of press time wala ini malambot. Let me just emphasize that PNB is really capable of paying us. No? It's one of the biggest bank, no? One of the biggest commercial banks now. No? And if we're saying that it's one of these assets, no? are the employees, no? Why don't they pay us? What is due us? We hope na maglabot din sa PNB because we are doing this simultaneously nationwide. We hope that when the management sees this, maanting pa ng ilang tagipusukon, maluoy man sila sa amon. Because some of us have passed away already, iban na sakit na. We need what is due to us. Sa number 9, 285 ka mga tupad workers gipahanumdum nga magtrabaho kag hindi na report sa duty para magpa-picture. Napulo ka adlaw nga trabaho ang ginhatag para sa 285 tanan ka mga tupad workers halin sa 7 ka mga barangay sa Bacolod City sa Department of Labor and Employment. Sa ginpatigayon nga orientation, ginpahayag ni Councilor Celia Flor nga dapat amligan sa mga benepisyaryo ang nahatag nga trabaho sa baylo nga mag-report sa duty kag magpa-picture. Ginapasiguro man sa doli nga direkta nga mabaton sa mga workers ang masobra 4,500 nga sweldo. Bangod ini, hindi na mag-agi sa barangay. Ang 10-day work program kabahin sa programa ni Senator Risa Hontiveros para sa mga disadvantaged kag displaced workers. Nagsiligman si Mayor Abdi Benitez nga magluwas sa among oportunidad sarang man makapangita sa trabaho ang mga benepisyaryo paagi sa Public Employment Service Office sang syudad. Sa number 8, Solid Waste Management Board nag-recommend sang 4-month extension sang kontrata sang IPM. Sa pagsinap katapos ang Solid
Waste Management Board nakasugta ng pag-extend sa kontrata sang IPM-CDC nga amo ang nagaserbe private garbage collectors ang syudad kag nagadumala sang sanitary landfill sa Barangay Felisa. Sunod kay Councilor Claudio Puentevella, ang pamuno sang Committee on Environment sang Konseho, gina-consider sang katapos sang board ang plano ni Mayor Albi Benitez ang pagpaidalom sang garbage collection sa private-public partnership program. Ugaling nahang nila nga mahimo malawigan pa ang proseso, ilabi na ang pagpatukod sang bag-o nga sanitary landfill kag subong man ang recycling facility amo nga kinahanglan mapadayon anay ang serbisyo sang IPM sa 4 ka bulan. Sa Disyembre maga-expire na ang kontrata sang IPM sa syudad. Sa Mayo man ginapaabot nga mapuno na ang landfill amo nga kinahanglan matigayon ang construction sa bag-o nga landfill. Itukod ini sa sulod sang kapin 30 hektarya nga propiedad nga baklon sa syudad sa Barangay Felisa. Yung property, Balayranda pa malang mo, so hindi pa takatanto. But definitely, nag-recommend ang council, ang board, to extend anay, ang howling and collection. But with regards sa proposal ni Mayor, nga i-privatize na lang ang collection so ang maintenance. Gina-consider siya, ang details, it will be given to the technical working group to study kung ano ang win-win solution between the city and the private company. Sa number 7, patay ang duha ka mga lalaki nga nagbun-anay sa Bayawan City. Pareho nga napatay ang duha ka mga persona matapos magbinun-anay sa Sitio Lubi, Barangay Maninihon, Bayawan City, Negros Oriental, Domingo sang hapon. Ang biktima, ginkilala sa kay alias Joe, kag residente sang Cebu City, samtang ang suspect, ginkilala sa kay alias Leo, 31 anyos, kag residente sang amuman nga lugar. Sunod sa kay Police Lieutenant Stephen Polinar, ang spokesperson sa Negros Oriental Provincial Police Office, nakainom ang biktima kag ang suspect. Sang hinali nag-abot si Leo kag ginbuno si Joe apang nakabalo ang biktima sa suspect. May mga pilas ang duha nga nagresulta sa ilang kamatayon. Dugang pa ni Polinar nga pagdumot ang motibo sa krimen bangod nga ang biktima ginaligar nagbuya sa mga hindi manami nga tinaga batok sa suspect. Sa karon, paray ng investigasyon sa kapulisan sa nagluntad nga insidente. Sa number 6, 10 anyos nga bata nga babayi patay sa pagkalumos sa linaw nga naporma sa relocation site sa Sipalay City. Patay ang napulo ka tuig nga bata nga si Princess matapos nga malumos sa Puroka Mani, Barangay Hill, Montilla sa Sipalay City Domingo sang aga. Sunod sa pamuno sang Sipalay Emergency Assistance and Rescue Services, ulop danay ang 3 ka mga menor de edad na lakip na si Princess sa relocation site sang syudad. Nagpalapit sila sa linaw nga naporma sa pagbunok sang ulan sang Sabado sang gabi. Hinali na lang nga nag-usmod ang duta kag nahulog si Princess sa linaw. Hindi niya matungkad ang tubig. Nagapangayo sang tabang ang duha niya ka mga kaupdanan nga kabataan, pero pagbalik nila, isa na kamayami nga bangkay si Princess nga nagautaw-utaw sa linaw. Gilayon nga gindala ini sa pinakamalapit nga ospital. Ang biktima apang gindeklarar nga dead on arrival suno sa kay Junilo Bogtae. Suno sa pamilya sang napatay nga bata nga ang magulang niya nga lalaki ang napatay man bangod sang pagkalumus man sa Nobyembre 2020 sa Suba. Sa number 5, iwat kagin pilahan ng tag 25 pesos nga kilo sang bugas sang Federation of Irrigators Association kainas sang aga. Sunod sa kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson, naghatag sa commitment ang grupo sa mga irrigators nga sa kada sila mag-ani sila magabaligya sa tig 25 pesos nga kada kilo sang bugas bilang kabahin sa ilang pagbalikman sang bulig. Sunod sa kay Pedro Limpangog, ang presidente sa Federation of Irrigators Association Central Negros, Bago River Irrigation System. May 47 sila kasako nga ginpain para ibaligya sa tig 5 ka kilo nga maximum sa kada bumalakal sa Food Terminal Market
sang Negros Occidental. Sa marason nga bulan sa Nuceya, may palaabuton pagid nga pagbaligya sa bugas sa tag 25 pesos ang kilo. Ang grupo ang ginbuligan sa probinsya paagi sa pagtalana sa mga job order workers nga nagaserbe mismo sa pagpananom. Dugang panilimpangog nga may machinery kag iban pa nga mga farm implements nga nabulig man sa ila ang probinsya. So, kinagalanto man ang mga mangunguma naton sa utang nga kabalaslan o sa maayo nga ginbulig man sa aton nga provincial government. Ilabi na gid sa under sa supervisor kay Governor Bong. So, galanto gid ang mga mangunguma naton nga magbulig, iapambit man sa mga pigado nga kauturan naton. Every time they have a harvest, they have committed to do so. Sa number 4, Governor Eugenio Jose Lacson ang magapa-re-elect sa 2025. Wala pa man sila formal nga nakatalakay para sa 2025 suno kay Lacson bangod nga may tion pa man pero sa karon siya ang presumptive candidate para sa gubernatorial post sa 2025. Si Lacson ang katapos ang Love Negros nga may coalition sa United Negros Alliance. Suno kay Lacson kung wala man lamang sa pagkambyo sa plano ni Vice Governor Jeffrey Ferrer, desisyon sa pamilya sini nga magbalik siya sa 4th District bilang congressman. Sa tuyo man nga mas makabulig pagid siya sa iya nga mga constituent. Yara na sa unega suno kay Lacson ang desisyon kung sino ang ila nga iga-field para sa vice gubernatorial post. Sandig man sa nakasugtan sang koalisyon. Nalipay ang gobernador sa padayon nga suporta sang unega sa administrasyon kag magapadayon ang ila nga pag-ugdanay. When I say Councilman Onega, doesn't necessarily mean Onega member, but it's the choice of Onega to be the vice governor candidate in 2025. Assuming, of course, there are no changes in the plans of Vice Governor Ferrer. Will Love Negros also respect the equity of the incumbent as far as you're concerned? On what level? Well, will some forces field another governor or it's you na? Okay, on Love Negros. As it is right now, yes, I am the, how's the right word, assumptive or presumptive candidate for 2025, if only to also give me the opportunity to, to finish my term as provided by law. Sa number 3, ginreklamo nga empleyado sa Civil Registrar's Office sa Bacolod City ang gintumod na sa tagreklamo. Suno siya, isa ini kagatapos ang LGBTQ kag hindi ang duha ka mga babae nga damlag pagin usisa. Natumod na sa nalisdan nga himata ang employee sa Civil Registrar's Office sa Bacolod City Government Center nga nagsinuplada kag nang singal sa ila samtang nagaproseso sang death certificate sa window 3. Pero katapos ang LGBTQ ang ilang ginreklamo kag hindi ang duha ka mga babae nga job order workers nga damlag pagi patawag ni Mayor Albi Benitez. Init naluyag sa tagreklamo nga magpa-interview samtang nagahikot sang lubong sang napatay nila nga amay. Pero nagapasalamat sila sa alkalde sa madasig sini nga paghatag atensyon sa ilang nga reklamo. Natabo ang insidente sa Nobyembre 3. Gani gilayon man nga nagbando ang alkalde nga paidalom sa training program ang tanan nga mga empleyado agud mapaayo ang pagserbisyo sa syudad sa mga nagakinahanglan kag nagatransaksyon sa BCGC. Sa number 2, Park Superintendent sang Mount Canlaon Natural Park ang nagapaandam sa publiko nga hindi magpati sa mga pasalig sang trail organizers nga pwede makasaka sa crater sang Bulkan Canlaon. Tubtub sa karon sirado ang 4-kilometer permanent danger zone. May report si Romeo Subaldo. Nagtrending sa weekend ang video sa isa ka trekking organizer nga yara sa crater sa Mount Canlaon. Gani madamo sa nagkwestiyon kung paano siya nakasaka dito kay hindi pwede. Napaidalom sang FIVOC sa Alert Level 1 ang bulkan, gani hindi pwede makasulod sa 4-kilometer permanent danger zone. Sunod sa kay Dennis Pinoza, ang Park Superintendent sa Mount Canlaon Natural Park, nagapati siya nga pang-inganyo lang ang video sa iban nga mga trekkers para mag-intra sa event sa organizer nga magasaka sa Canlaon.
Suno pa sa iya, hindi basta-basta sunod sa craters ang kanlaon kag sa palibot sa bulkan, may mga nagamonitor sa mga nagagwa kag sunod nga mga trackers. Daan ako no ang video sa mga persona nga gingamit lang pang inganyo. Actually, mga organizer ng post subong, na daw mudos na nila to attract sa mga kliyente nila. Kaya kung mag-post sila nga ara sa kanlaon, damo din kuha sila. So that's why madamo sa kliyente, sokto na nila. Sa subong, ang iban, hardin mo lang na sila. Hardin sang balo na sa Hardin sang balo, kaya mo man ang permit yun ang issue na to. Hindi man sila nakasaka to sa may crater. Oo. Sa nagligad lang nga tuig, 12 ka mga persona ang nadakpan nga nagsulod sa 4-kilometer permanent danger zone sa kanlaon nga nagpabulig sa mga guide sang unang ay hindi na aktibo subong. Pinaagiman sa monitoring team nila, nadakpan ng illegal trekkers nga hindi mga taga-Negros. Na ano namon, na nabalaan to. So may mga guide sila nga gipang hireman. Nga nag-guide man na sa una. So, hindi active ka guide yan, sir? Hindi na ni-active. So, Okay. ang tanan nga guide natin, na-organize naman natin. So, stick to tanan natin nga guide. Kaya kung ipatabok ko nila, i-close namon ang trekking. Kung mat-close natin ang trekking, why sila income? Kaluluoy sila. So, yung mapilitan sa guide, yung masunod ko once madakpan, mura, kitanan, puntatanan. 5,000 pesos pa kuno ang sukot sang nag-organisa sang trekking sa kada participant nga dapat kuntani 1,800 pesos lang. Dala na ang environmental fee kag ang guide. Sa subong, ginpang sarado ang 3 ka mga entry point pa bulkan sa may Canlaon City nga Mapot kag Bananawin kag sa Gintubdan. Ang mursa lagid sa karon ang ginabuksan para alagyan pakadto sa hardin sang balo nga amo lang ang ginatugutan nga makadtuan sang trekkers kay ara sa gwa sang 4-kilometer permanent danger zone. Dugang pa niya. Tandaan nga sa opisina lang gid sang park superintendent pwede makagawad sang permit. Ang mga nagalabay sa backdoor kung mga illegal nga nagasulod sa bulkan, sarang makasuwan sa illegal trekking. Gindelete na ang videos ang trekkers sa crater. Suno pa sa kay Peñosa, ila na siya nga ginsaway kay nagapang labugay kag nagapatalang sa mga mahilig mag-mountain climbing. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Punong barangay sa Barangay 20 sa Bacolod City magapasaka sang reklamo sa mga anay opisyales sa barangay matapos maabtan nga wala sang bilin nga mga pagkabutang sa sulod sa Barangay Hall kainasang aga. May report si Nico Delfin. Ang rice cooker nga wala mahugasan kag may unod pa nga napanos nga sudan, mga CCTV kag monitoring system, mga yabukon kag unserviceable nga mga equipment kag isa lang sa 4 ka mga government vehicle. Inilang ang naabdan ni Barangay 20 punong Barangay Mark Abancio sa iya pagbalik sa Barangay Hall kainasang aga. Nahawas na ang mga pagkabutang nga tani gamiton nila sa pag-assume bilang newly elected barangay officials. Sa DILG, i-receive ko lang. Kung pag-receive ko, wala sa turnover. But in case may mga missing nga mga items, anong next step mo, Kap? Istorya ko lang abogado ko. You mean ma-file ka complaint? Depende sa abogado na ako na istorya. Si Marisa Siocon, nga incumbent barangay Kagawad, dati nga laman nga hindi na makita ang mga pulungkuan pati na kurtina sa session hall sa may. Ang Philippine flag pa ang ginhimo nga tabon sa bintana. Ginagihan bagyo. Ginagihan nga aman nga do ginagihan bagyo. Kaya daw nagkalaon, wala na sa mga matulungan. Nagalibog man ang ulo sang Kagawad sa makitaan nga nagalinaptang mga bulong nga hindi pa man expired sa butika sadto sang barangay nga ginhimo na lang nga bodega sang tanod. Nakupatan na na bagay na kaya ano sa mga bata ka na binaubo. Ay, abi no. Uy, wala, hindi pa expire. Be? 2025 pa oh. Wala, tingnan rin na din. Tingnan mo Para hindi man expire, 2023, ano pa siya? May mga bulong na para sa bata na magsisiling. Oo. Hindi pa magaling na expire, dapat hindi panghatag niya sa ano. As of press time, wala pa nakasabat si Anay Punong Barangay Edward Yee. Naluto siya kay Abancio sang tinalikdan nga barangay kay Gaskay elections. Ang barangay treasurer nga nagtiglawa sa transition team sang outgoing barangay officials ang nagpamalibad man nga maghatag sang pahayag. Pero plano karon ni Abancio nga magpasaka sang reklamo batok sa ila. Taon ko na ang
Inubon ko lang ang parang basta ang mapasali ko sa tao nga hindi sila mag-ilabisan. May 31 ka mga items na lakip diri mga equipment kag salakyan ang gin-turnover kay Abansyo kag sa mga incoming barangay kag SK officials. Pero kalabanan diri missing kag hindi na magamit. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Sa Good Vibes, award-winning Bailes de Luces ang Banwasang La Castellana mag-represent sa Pilipinas sa Talent Olympics sa Estados Unidos. May report si Romeo Subaldo. Hindi ang patilaw kung ano ka makalilingaw ang Bailes de Luces o kung ang Festival of Lights sa Banwas na La Castellana. Agaw atensyon ang maduagon ng mga suga nga parte sa props kag costumes sa mga dancers. Makapila na ka beses nga nagdaog sa mga international competition ang bugal sa La Castellana kag Negros. Kag ang pinakauli amo ang Gold Award sa foreign category kag second overall champion sa powerful Daegu Festival sa Daegu City sa South Korea. Kagsubong, magatiglawas na naman ang Bailes de Luces sa Pungsod, Pilipinas. Sa post ni Mayor Myla Nicor, manggilimutan, iyagin pakita ang nabaton niya nga notice nga nakapasar ang Bailes de Luces sa screening audition para sa elite team kag maga-represent sa Pilipinas sa Talent Olympics nga the World Championship of Performing Arts sa California, USA sa July 2024. Congratulate sang alkalde ang tanan nga kabahin sang team kagin siling nga magapadayon sa pag-arangka ang La Castellana. Pero grabe sila Castellana, no? Bailes de Luces, we copa naman sa buwang ilang sudlon. Iba'y pa may madidalagon. Kadamo, no? Hindi ni first time na sa mga international nga mga events. Congratulations in advance. Kagabi itong mga balita sa Negros Subungad Lao. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balansa kag eksakto mga impormasyon. Paraan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.